Nagdangat sa 50,000 pesos ang nagasto ni Congresswoman Jamjam Baronda sa iya community service bilang sanksyon sa paglapas ng health protocol sa syudad. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Nestor Canong, pinuno sang compliance monitoring team, ginpahayag sini nga nagikan sa personal nga kwarta ni Baronda ang ginagamit niya sa community service. Suno kay Canong, sang Hunyo 30 pa lang nagsugod na sa pagpatigayon sa community kitchen si Baronda apisar wala pang legal order ni Mayor Jerry Treñas. Nahibaloan nga kahapon sang aga lang nabaton sang opisina sang kongresista ang sulat kag gilayon nakipagsapol kay Canong para sa iya nga paghimuon nga tikang. Dugang pa sini nagalibot si Baronda sa mga nagkalain-lain nga vaccination sites sa syudad para magpatigayon sa community kitchen. Sa karon nagadangat na sa kapin 700 ka mga meals ang napadagtag ni Baronda. Samtang buwas naman masugod sang community service si Bureau of Fire Protection Regional Director Jerry Candido kaupod ang 50 ka mga BFP personnel. Natalada sila magpatigayon sa coastal cleanup sa Santo Niño Sur, Arevalo kadungan ang community pantry sini kag mangrove planting sa Barangay Hinaktakan, Lapas. Balita gikan sa syudad sang Iloilo, Paul Animas Nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.